Preparado na ang Iloilo Provincial Government para sa palaabuton ng El Niño phenomenon. Suno kay Iloilo Governor Arthur Daffenster Jr., yara na sa idalom sang Provincial Agricultural and Fisheries Extension Program ang mga tikang agud mahagan-hagan ang epekto sa El Niño sa probinsya. Nalakip sa mga tikang ang mga pag-alokar sang budget para sa small-scale irrigation, pagpanghatag sa assistance sa mga nguma paagi sa Provincial Agriculture Office. Nahibaluan nga isa ang probinsya sang Iloilo sa 36 ka probinsya nga posibleng maapektuhan sang dry season nga ginabulubanta ang mag-aapekto tubtubulan sang Disyembre. Kagini si Kabandera ang Jenny Kawayunan ni Kabandera sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan niya sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.